sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Wani pagkilisay. Madali ninyo sa kalanggan. Hawain ninyong pagbalik ni Johnny Tanggaw. Ako ni. Jani, ano ba nga isda hindi ka balo maglangoy? Patay nga isda. Ano nga pispis ang hindi ka balo maglupad? Patay nga pispis eh. Ano nga taong hindi ka balo maminsar? Patay nga tao. Hoy, Jani, ikaw na! Tanga! Dakila naman. Johnny Tango! Wala labot nga! Ano pagit? Sugudi sa pagkadlaw ang inyong pagbugtaw. Agud mangin malipayon kamo sa bilog ninyo nga adlaw. Pamatii ang makahalamot na kabuhi kag pagpasimpalan ni Johnny Tango sa liwat niya nga pagbalik diri sa DYEC Aksyon Radio Bacolod. Halin alas 4:30, tugtog alas 6 sa aga kada Domingo. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Dakila naman. Oras, Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5 na sang aga. Good morning, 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 syudad sang Bacolod ug bilog Western Visayas. Welcome na sa itong pagpalayag sa buong aga sa itong programa nga Johnny Tango Rides Again. Kaupod si Aksyon Red Salgado. Isa ka oras ng programa nga maghahatag sa inyo sa enerhiya. Magapukaw sa inyo. Tagbaga-serbe nga kape. Subo nga aga. Gana isa ito na mga ka-aksyon, ano? Nga may aras sa kalantuan sa bunga adlaw. Nako, dakpa ng baldi, habon, kabo, kag maligaw. Ano pa ginahulat nyo na? Pungko kas pulukuan. Isa ka oras. Matambay ka sa banyo. Isa man ka oras. Mailis ka. Isa man ka oras.
paglabot sa kalantuan mo, late ka na. Bano ka pa da? So gano'n sa ito nila mga abyan, ano, kumara sa kalantuan, subong niya nga adlaw. Lain gidya kung ikaw ya energetic, ano? Kag, syempre mga kaaksyon, lain gidya ang tao kung Domingo, nagapaligo antes magsulod sa simbahan. No? Ano mo nang bag-o nga bayo kung wala man nakapaligo, no? Basi balang tupad mo magpangatsi, masalaan bala nga may aras ang in-COVID lang, no? So, lain gid ako magpahamot kita. Pero galikitin ko isa, masalaan mo ng pahamot, no? Nga, you know, tupad mo dira magpangatsi. Ala, basi may kuwan balaw. Basi may kuwan. Basi. So, galing mga kaksyon, kamo dira may aras sa jokes nga gusto nga i-share diri sa itong programa sa bunga aga, Domingo. I-text diri sa itong text hotline na 0938-225-5017. Pwede makapadala sa inyo mga jokes diri sa itong Facebook account. Pagitaon nyo lang Red Salgado sa Facebook. At pagabasahon naton ang inyong mga jokes nga makabuhi sa aton nga mga kaksyon nga ginatuyo subong aga. Grabe man ang klima naton subong, no? Kung adlaw perte man kainit, paglabot sa gabi hasta mag-aga perte man katugnaw. Daw parihas ang inyo nga relasyon, perte katugnaw na. Sang pagsugod sa relasyon, no, perte kainit, no? Pero samtang nagapalapit ang balintong, ang Valentine's Day, do amat-amat nga nagabugnaw ang inyo nga pag-updanay. Diin na ang mga tsokolate, diin na ang mga bulak sang una nga adlaw nga ikaw nagpangaluyag sa iya. Dito nagkanto to, diba? Diin ang mga paminsaron nga ginaagbayan mo ang imo nga nubya, samtang nubyahanay pa kamo antes kamo nagpangasaw-anay, no? Nadula na. So, una nagapungupoko, pakamudira sa may lagun, ano? Kapag sirom-sirom gani, dayon yung kapanago, dira sa mga duranta sa una. Kag dito, hala, magtusik-tusik. Subong ya. Katag-as na sa mga duranta, dira sa inyo yung augsaran. Nadula ng tusik-tusik. Uy, lapit na lang Valentine's Day, dapat mga kaksyon, hindi lang niya kay Valentine's Day madumduman, dira nga pinalangga niyo sa kabuhi. Dapat yan daw adlaw, ipabatsag mo gidya sa imo yung nga karelasyon, nga sa importante sa imo kabuhi, no? Galigiti kong kaisag, kadumduman no, kung Valentine's Day. Ang lain pagid sila, ang asawa pagid balang ma-remind sa bana, no? Ati, gaano plano mo sa Valentine's Day? Ala, sa Biyernes na galing Valentine's Day. Palipat-lipat, gali ya kati, ano mo kayo wala budget, tapos si asawa ho nagademand gidya, nga makaon sa gwa, di pwede makamugyapon kakaon sa gwa, gwa lang balay, no, prodra magyapon sa ugsaran sa inyong lote, no. So anyway, it's, a lot of ways damo sa pamaagi para ma-celebrate ang Valentine's Day, kag para mapabatsag mo dira sa panalangga mo sa kabuhi, nga siya importante gid para sa imo, okay? Hindi gidya pagpabayan nga mag-amat-amat, nga maglugdang ang balatsagon mo, balik ka sa unang adlaw kung sa diin, inabalang nabatsagan mo gidya ang spark, nabatsagan mo gidya ang tutuo, di paigugma. Kay kabalo ka mga kaksom, samtang nagalakat ang adlaw, doon nagaluya, no? Because of your age, pagti, balik-balik ang ginahimo niyo, try something new, explore more, para makadugang kahang sa inyong kapag-updanay. Uy, may nagambal gani sa ako, no? Kung natakan ka na sa kwarto, tilawan nyo naman sa banggirahan. Kung hindi banggirahan, dito naman kamo sa banyo. Di kung wala trail ang banggirahan kag banyo, try nyo naman sagwa sa inyong balay, blas sa entrance. Ang lain na sila kung may naglabay lang ka tao, uy, gaano ka mo dira? Wala, nagapractice lang. Ginasunod lang namo ng ido nga nagahaksanay. Bong ido gaksanay sobra naman. Ayan, sa ito dira mga aksyon nga ginatuyo sa bunga aga, bago na kamo dira, bugtaw na kamo dira, dakpan na baldi habon kabo kag barigo. Good morning. Sudad sang Bacolod kag Bilogan Negros Occidental.
Amo ni siyang programa nga nagahatag sa ineriya kada Domingo sang aga. Nagapamukaw sa inyo kag nagaserbe nga kape isa ka oras nga programa nga makabuklat ang inyo paminsaron nga Domingo nagali buwas Lunes na naman. Basta gani kung Domingo, baw. Ang paminsaron sang tao, pagkaon permi. Yung iba naman dira iya, paminsaron nila ma-jogging sila. Galing kiti hasta subong, wala pagyapo nakabugtaw. Ang istoryahanay, alas 5 sang aga, mabugtaw para mag-jogging. Malamputan ni Gurlas 8 sang aga, naguragok padara ang inyong abyan, ho. Di maano na lang nasaya. Di ang iba nag-jogging man, isa ka oras ka jogging, 2 ka oras naman nagpungko iya dras pulungkuan sa may lamesa, kag nag-ubos ang 2 ka litsi nga bukas. Way gapon bawi, no? Ay nako. So anyway mga kaaksyon, subong nga adlaw, Pebrero 9, tuig 2020, kadasig siyang adlaw, no? Mayala na lang kita 5 ka adlaw kag Valentine's Day na. Pero sa aton iyang portion nga sadto nga kabalo bala kamo kun natabo sadto nga Pebrero 9 tuig 1985. Ano nangin number 1 ang kanta ni Madonna nga Like a Virgin. Ang muna yung paborito sa kadamaan. Like a virgin, that's for a very first time. Like a virgin. Ang iba na nagapaamulan na, no? Nagapa-virgin. Dugay na, pero nagapa-virgin. Sa mga ulobrahon niya, kamo ko mga dasig sa paminsaron nyo, nagapa-virgin sa ulobrahon, gali eksperensado na yan. May experience na gali yan. 5 na gali yan katuig, naga-ubras talyer, gali yan bilang nagapa-bulkit, no? Di iba nagahambal-hambal pa. Virgin pa ko, wala pa ko yung experience sa bulkitanay sa talyer, ya. Gali yan, 5 na katuig, gali yan naga-ubras talyer, nagapa-virgin. That's for a very first time. Sa mga kaaksyon, kung balikan natin sa itong Pebrero 9, tuig 1985, nangin number 1 ang kanta ni Madonna na Like a Virgin sa Billboard. Kag syempre, nangin mabakal man ang iya nga album mismo nga Like a Virgin. Si Madonna, mga kaaksyon, ini siya ginbunag sa August 16, 1958 sa Michigan, pungsod Amerika. Pero antes siya nakalabot sa iyang karera, ha? Si Madonna nangin singer, kag masiling naton nga drummer, gitarista, kag bukalista sang rock band sa Breakfast Club and Emmy. Si Madonna, isa ka singer, songwriter, actress, kag isa man ka negosyante. Ang iya mga nahimo ginpalangga sa mga kritiko, pero ang iban sugdan sa ginatawag naton nga kontrobersiya. Si Madonna ang ginbunag mo to ginhambal ko gaina sa tong August 16, 1958 kag nag-transfer ini siya sa New York para magpasimpalad. Ti kumbaga pa diri sa aton sa Pilipinas, hindi ba kasiling nga mahambal kita nga bukid gid ang Michigan, di ba? Pero masiling naton nga daw probinsya. So, ini siya ginbunag dito sa Michigan kag nagpasimpalad sa New York City para ipadayon ang iya karera sa modern dance. Ti amat-amat na to, nagsaot-saot siya. And then, ginsulod yaman ang pagkanta, naging drummer siya, kagitarista, kagasta sa ulihi, naging actress, kag isa ka negosyante. Grabe man ang struggle ni Madonna before yan nalabot ang pinaka-peak sang iya nga karera. So, wala nakakilala kay Madonna, sigurado ako kilala nyo man si Rene Riquestas, di ba? Madonna. So, pero ang pinakabakal nga album ni Madonna amo ang Like a Virgin kag True Blue. Ang pangalan ni Madonna ang yana sa Guinness Book of World Records bilang best-selling female recording artist of all time nga nakabaligya sa masobra 300 million records sa bilog nga kalibutan. Ti sa una, wala pa man siyang piracy, no? Kag inabala nga kung gusto mo gid makapamati sang kanta sa imo paboritong song artist, maobligar ka gid nga magbakal sang mga CD sa una, di ba? Ibandera gani cassette tape, no? Mabakal ka gid
Kaya ti, wala pa sa internet. Hindi ka pa makapamati sa YouTube. Hindi ka pa maka-download. Subong yung mga kaksyon niya, wala pa kagani nakagwa ang pelikula sa sinihan. Ang mga tao nakatanaw na. Inabalang arak kas balay mo, arak kadra sa inyong tirasa, nagapaminsa na kang tani sa Domingo. Makatanaw ko sa kamuning nga pelikula, di ba? Gulpi lang man naglabay nga turko. Tapos nagsinggit nga, DVD. May ara na gali. No? Pero sang una maobligar ka gid nga magkanto sa sinihan kung gusto mo magtanaw sa nga nanamian mo nga pelikula. Kag syempre do parehas man sa mga kanta, kung gusto mo nga solo mabatian ang kanta nga imo paborito, mabakal kagid sa nga cassette tape na. Gali kiti subong damo na sang DVD. Ngayon mga YouTube na, no? Okay. Why na? Isa man ini sa mga rason ko nga ang income sa aton mga artist wala nagadako because of the piracy. Okay? So mga kaksyon, amo na ang atong portion nga sadtong. Si Madonna ang nangin number 1 sa Billboard sa iya kanta nga Like a Virgin kag makon mo na nangin mabakal ang iya nga album nga Like a Virgin sa bilog nga kalibutan. Masobra 300 million kakapis ang nabaligya sa bilog nga kalibutan kag ini nalista sa Guinness Book of World Records. Kag syempre eri mga kaksyon sa aton nga portion nga ay hala amo na gali. Paano mo disiplinahon ang imo mga kabataan nga hindi maglapta sa sulod balay mo na permi ang problema sa mga nanay, di ba? Okay na tani kung nagabulig ang amay. Gali kiti kung kaisa may wara man sa mga bana, pag abot sa balay, wala man nagabulig sa asawa. Nagabulig palapta sa bilog nga balay nila, no? Ina ba lang mga linya sa Facebook, no? Grabe. Sa bilog namon o sa bilog nga tao nga ara sa balay namon, ako lang gidya ang may ara sa ginatawag naton nga third eye. Nga bala ang mga asawa may ara sang third eye sa sulod sang balay. Kay man, sila lang kuno ang makakita sang lapta sa sulod balay. O tutuod na. Ang mga bana, kuno ko, pero hindi man tanan, may mga bana man yung mga mahipig ng mga tinlo sulod balay, nga ulobrahon, ano? Pero kalabanan, asawa lang kuno pirmi ang may ara sang third eye. Kaiti, ang mga hulugasan sa lababo, ang mga lapta dira sa mga papel sulod balay, biska ng lago gani ano, nga dapat labahan, hindi makita sa mga kabataan kag sang bana. Nga ang asawa lang gid kuno ang makakita, amo nang tawag nila nga mga asawa may third eye, you know? Pero mga kaksyon sa pungsod Australia, pinasahi ni ginhimo sang isa ka iloy. Ano bala ginhimo niya mga kaksyon? Ti may mga lapta sulod sa balay do ginkapoy bala ang nanay. Ang bala siyang nanay. Ginakapoy na gid ko sang akon nga ubra sa sulod balay. Halin sa aga pakadto sa gabi, ako lang nagapaninlo sa sulod sang balay. Ang bana ko mapulo is balay. Balibad niya kapoy siya pero hubog sa. Pagkatapos hindi bala makadumdum nga dugsing-dugsingon niya ko bilang pampadula lang siyang kapoy. Siyang una nga bag-o palang relasyon namon. Nagakumando-kumando pa sa kamang-kamang pa sa Tagalauna siyang aga, 2:00. Subong niya. Ako pa ang nagakamang sa iya para halukan sa kag ipabatsag ko siya nga palangga ko sa. Pero sang una niya, hambal niya, idol niya si Rambo, idol niya si Terminator. Tanan-tanan nga mga action stars, idol niya. Kagong kaisa, ginasnipe ako sa banyo. Subong niya, way na gid niya. Way na gid sa mga rambo-rambo ya, subong niya para sa iya. Kapoy sa pirmi. Kag wala siya nagabulig sa mga ulo brown sulod sang balay. Amo nang hambal sa asawa, budo kalawig mo to sa ginambal ko. Umaga pa do pa utwas ito sa isa ka asawa sa pungsod Australia, no? Di ka na mo damo sa lapta sulod balay nila. Di ang ginhimo sa isa ka nanay ay nabalang ginatawag naton nga toilet rolls, ano? Inabalang karton bala sa tissue, ang tissue bilog na, di ba? Ti ang karton sina ang ginatiyug-tiyugan sa tissue, amo nang tawag naton nga toilet rolls or toilet roll. Ti ang ginhimo niya
para magbulig ang iyang mga kabataan, including ang iyang nga bana, gintapikan niya inisang kwarta ang kada lapta. Ti naglapta siya, no? May mga papel dira nga mga gagbay sa mga salog. Sa idalom sina, may ginbutang da siya nga kwarta. Kay para at least ina nga mga lapta, himuson sa kabataan, kay may ara sang kwarta. Ti, ano ba lang natabo mga kaksyon? Naglabot lang 6 kaadlaw. Pagdagapati siya, kay hindi paghimusod sa kabataan niya, wala sa gihapon ginhimos sa kabataan niya, kag wala man nagbulig sa iya, ang iya nga bana. Do ka sala, ano? Do dira mo lang makita nga, ahay, biskan butangan mo sang kwarta, butangan mo dira sang padya nga magahimos dira sa lapta, para himuson, wala gidya ginhimos. Tamaran gid ang mga tao nga upod kus balay mo lang balas ang isa kanana dito sa Pungsod, Australia. Mako mo na ang toilet roll, ginbutangan ito sa banyo, 2 ka toilet roll, kag tapos may 5 ka papel man nga naglapta sa kwarto, may ara man sa salas, kag may ara man sa ila kusina, po sa idalom sina, may ara sang kwarta, wala gidya ginhimo sa mga kabataan. Biskan ang bana niya, gintapak-tapakan lang nila ang papel nga may ara siyang kwarta. Tinagpost ang balya, ay nano man na yung ako nung upod sulod balay man. Saan pa na sila magbugtaw man kung 6 feet ng basura sulod sa balay? So, amo na, ini mga kaksyon na ginimo sang isa ka iloy dito sa Pungsod, Australia, nag-ani ini siya sang 4,500 ka mga reactions. Kag masiling natong gin-ani man sang madamong a komento. Ti galing kay ti sa ginpost sa Facebook, nakita siyang bata niya, ti ginpangita to siyang bata niya mga sagbot to, galing kay ti ginhimos na sang iloy ang lapta. Tapos na. Kumbaga pa naghambal ang iloy nga, tapos na ang promo ko to, tapos na. Promo ends February 10, 2020. Ang iloy na lang naghimos. Ay, nako. Sabo na mga kaksyon, ha? Dapat kita buligan tang aton mga iloy. Hindi kayo masiling naton nga mabulig lang kita ya kung may ara sang kapalit, ano? May ara sang kapalit or wala, dapat ya buligan tagid yang aton iloy because kung hindi ta pagbuligan, what if pila ka adlaw magbagdown ng iyang lawas, problema gid kamo dira sinyo panimalay, di ba? Gabagdown ganing computer, tao pa ihan, gabagdown ganing relasyon, mga tao pa ihan, no? Tamo na bala. Te, saan ka pa makabugtaw kung 6 feet ng basura sa inyo balay? Ay, nako. Kag siyempre, mga aksyonari pag sa aton nga, hala, amo na gali. Ato yung ginawag ta kagaina, Pungsod, Australia. Ari man mga kaaksyon sa Pungsod, Amerika. Paano ka bala makainom sang libre nga ilim noon kung upod mo ang imong nobya kag masiling naton nga naga-budget ka kagipit kabi sa imong bulsa tapos gapanghagad ang nobya mo nga ma-night out ta bala mainom ta tiway ka sang kwarta gintan-aw mo dirang kahita mo Diyos mio santisima ya ang kwarta ko good for the week na lang ti ko buinan ko pagid niya basi 3 days na lang way na ko kwarta. Ano yan, no? Ang ginhimo sang pinasahi nga magdubiyahanay, Corinne Miller, kagang boyfriend sini nga si Adam Carroll, nagpanggap sila, nagkadto sila sa isa ka bar, nagpanggap sila nga nag-propose ang lalaki. Nagluhod ang lalaki sa tubangan sa babae. Example, may pangga, will you marry me? Sa sulod na sang bar, ha? Tinaghambal man dayon ang babae, yes, pangga, I will marry you, baw. Ti, kung kamoy ang mga tao, nakakita sang amo sila yung sitwasyon, ro ginhimo sang duwa ka magdubiyahan ay magpakasal sila, ti, happy-happy man kamo, di ba? And of course, part of that happening, yung natabo sa sulod niya sang bar, ti, manglibre kagid sang ilim nun, di ba? Ti, talag sana nagakatabo, di ba? Sa isa ka ilim na. Ti, mismo, ang tag-iya sa bar or mga bartenders dira iya ti kumbaga pa do kabuina sina para sa ilang negosyo kasi mabayral sila di ba kay mo ng venue so mo na ginhimo sa magdubiyahan ay nabalang pike nga proposal para makatilaw sila sang ilim nun nga libre sa sulod sang bar ti idi lang ina mga 2 pa hasta 3 ka mga bar sa ginsudlan nila para makainom sila sang libre.
Galing kiti sa uli, amo lang na mga kaksyon, ano? Nabuking gid sila. Pero naglabot ang adlaw nga tuod-tuod gid nga proposal. Kag natabo ang ilang kasal. Kung kamo dira magdubiyahan nung himuon niyo, mapanggap makamusang natawag nato nga piki nga proposal para makainom kamo libre plus libre nga sisig nga pulutan. Librehon kamo sa nagailinom man dira kag mismo tag-iyaman sang bar. Himuon nyo na para mabuking kamo dayon. Anyway mga ka-aksyon, magabalik kita matapos ang pila ka mga commercials. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulon nun kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang Oras! Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 5:25 na sang aga! Good morning! Bago na kamo dinadakpan ng baldi, hamon kamo kag baligo! Nugay na laminday, may ara kakalantuan subong nga adlaw, gaano kadras banyo, 2 ka oras. Ano, gatintihin ka naman da? Wala mo da bintana, as banyo! Bago na kamo dira, kamagpaligo. Alright? Yan mga ka-aksyon, subong nga aga, makaupod naton Aksyon Brian Morden sa pinakaulihi nga balita diri syudad sa Bacolod, kag Bilog Negros. Good morning, Aksyon Brian! Action red, ano? Kag sa aton sa mga tagpalamati.
subong nga aga, ang aton sini nga palibot, medyo masulo sa naaw. Hindi kumpara kahapon nga medyo kwanto, dulom-dulom to. Mga ulanon, subong be, check ko bilibat be. Ate masanag-sanag na, makitaan mo ng mga kabituunan sa kalangitan. Nga nagapalibot iya sa madako nga bulan, ano? Wow. Ina nga bulan, amo nagahatag sang kasanag sa kahawaan ba pero Bugra. Matsagi ako nagproklamar ba? Sa higad sang baybay, ako may nakita isa kadalaga nga kutis porcelana. pero no? Para claim mo yung barangay blas, prok. Amo gina mga linyada kung kisa ano magproklamar bala ba. Amo gina ang mga isa ka mga hilimuon bala kung piyesta kay di ko bala mahimo mo ma-MC lang kuya. Pero magproklamar nakatilaw ko na makapila na beses pero di ko ang hayan ya. Muna. Pumaligambal sa ako na ang pinakatanda magproklamar ko no. Kung hindi Action Brian, Action Alvin ko na mo. Ate na original na Action Alvin niya. Oo, nakalabot ito sa may prok bagong silang sa una, proklamar. Grabe no sa Fortune Town da. Oo, tubangan sa barangay hall ba nakaproklamar sa sang una da. Ulo pili ba bisan di na lang ang hilit-hilit ba. Dra mo gid makita yang kilala gid yang iya nga talent sa bilog nga bakulod. Sa pagproklamar ang pinakabudlay iproklamar mga kabataan. Oh, mga kabataan. Experience ako na ayawan kagin paminsar ko na nung i-plastar mo bla. Ang lain sino ko ng kabataan nga iproklamar ang blang hilibiyon pablang iban. Ani man. Gaamag sa ilo nga baba puli kuya papa pa ako diya papa. Amo nang lisod gid budlay gid. Amo na budlay. Kumpara mo sa mga dalagko na ya. Mga Arab mga dalagita bido okay pa na mga 20 pasaka okay gina ya. Pag sobra naman da mga 40 kon budlay man. Hindi mas sila nga may mga 20% discount na sila. Pero umano kisa no, basta. Yung budlay da kon masobra 40. Mas masobra mo kadayo pag naa mo sa stage may samurai nga balabag si mo blaw. Nagsilos gila ang bana gila ya. Labi na gid beko ang tulo kay do kapilit man si mo balik bala. Wow! Porte. Pag mga proklamar ito pag-uso no. So nasubukan din man uso na no. Ara pagyapon sa mga siguro mga lagyo-lagyo ng mga lugar pero usually subong daw pagpiyesta pageant na eh. Damo sila. Sa nagligad sa barangay Kabog ko eskwelahan to bulutuan. Mga kabataan ng ligad na Disyembre lang. Ang bal ko mga kabataan mabulubudlay i-presentar bla. Kahit hindi ka na yan makalabor-labor gintudo kahit hindi mo na bata blayaw. Kag isa pati isa man sa pamaagi sa kada purok kung isa nga fundraising no kahit may porsyento na da nga makadto sa purok. May porsyento sa purok ay doon sa mga bulutuan ko nanong sistema nila. Eskwelahan tayo mo sa barangay Kabog Elementary School. So kabataan ato ngita agad kwan pati si Batman dala sa pa bro. Para malingaw mo lang sila kay kung istorya mo na karon pare gugma karon no utok nila ina ano. Ito yung mga kabataan pa pro ko mga cartoons ni kag mga artista bi nga James Ray tapos si Nadine. Makasakay pa rin mga kabataan. Tulukay pa sila pero sa tuon. Kati mako mo gagmay pa lang niya kabalo sa mga teleserye mo. Ati abot na nila so na ato niya kwan mo inang Dragon Balls to sa ganun. Dragon Ball. Mga Ghost Fighter. Street Fighter. Dapat ibalik ang anime, no? No? Sumungway na anime. Animals talaga. Makita sa mga kabataan na hapon pa lang naghahalo ka rin. Gatusik-tusik na paborito lang artista. No? Tingala man tani sa duha ka ko nga network, no? Dapat intrahan naman nila mga cartoons. Puro na lang gidya hutikanay, hibianay, kaghalukanay na kada hapon hasta magtapo sa magabi. Muna. Kung tatanan nila kadali sa balita nila dahil alas 6:30 sa alas 8 na pagkabalik. Ito naman, inaksanay naman. Dugang paradaan sa labot sa telebisyon, dugangan pag sa social media at nagkuha na nag-ukot na ng mga kabataan sa mga love team. Hubin pala ang nakabalo na sa mga tusik-tusik. Grabe do mga manok, para sa ako niya, hindi pala good example para sa kabataan ng abusina.
Do, kumbaga pa, sa hubin nga edad, nakabalo na sila sa mga amo-amo na. Kinaluto mo na sila nga, amo ni gali, amo na bla. Amo mo na isa sa mga rason nga naganubo ang edad sa mga kabataan tanga nagablulusong. Gani man. Takto gina, damo gid subong gabulusong kung kaysa, mambal pa nga, way na kilalaan ang amay, kilalaan na, di klam nugid. Komplikado lagi guro ang ilang nga sitwasyon no kaysa mo na di paano kay mo hindi maghabok nga kung wala ang lalaki. Gani man, kung mambal wag abi, o nugayan ako na may asawa na, tuntuya. Nan, correct gid. Tapos gid na, lusot ka. Alangan man katulog ito gulpi lang may nagsulod ang Espiritu. imbutido. Basta may nagkama. Pero ang mga cartoons sa zona, makabulig patos kabataan nga tempranong paulis puluyan. Correct gid. Oo, pag halin sa mga eskwelahan sila be. Kadali, ito sila magbagwa na, kaya hindi maglagaw, kundi magpuli, kaya malantaw TV nga cartoons. Kag sa una, dumduman ko pa ng during isang diskusyon bisang maestra namon sa klase. Ang classmate ko naga-drawing ni sa puti da sa notebook ya. Sang ni Guko. Yeah, tod na, pati agi ko na eh. Oo. Yung drawing blog, isa bakal kala notebook nga inablang plain lang bla, tapos puro drawing, kubra mo. At least, sige na practice mong imong imo kamot dira nga mag inablang art. Sa uli, maging cartoonist ka, di ba? Magamit mo gid ya. Subong away na gid, lain na gid katama. Tapos Tapos mga kababayan so na classmates sabi, mga tupad ta ang drawing nila, mga mga trahe di Buddha bla. Oo. Mga pang fashion bala no, amo na no. Amo na mo. Oo, subong iway na. Tapos sa mga babae sa una, gahampang pa Chinese garter, no? Oo. Pag doon ka namin, kung isa bala mag-lunch time, gahampang sila Chinese garter. Kami mga lalaki, ayos kilid gapong ko, gapanilag sila. Kapanan ka lang dito sa ila. Galing iti mga wais, malaga sinuksok man sa mga shorts ka mga lagba. Ati Dali man, oo. Sa pungko ka na, mambalik ko sa buwa, gid ba? For at least, ginahimo sa mga kabataan sa una, exercise, kita Chinese garter, tumba patis, panaguay, address kingdom, di ba? Yan, sakto na. That's why nga, ang teachers ang magulang ko na, ho? Nagambal gid sa kun hapon, sir, kung gusto yun magdalagan sa anak mo, padalagaan na, datulog. Sakto na to. Ang ibang ginapungan mo. Ano mas mungad ka, muni mo na. Pungko na lang din siya, ambal niya, di na pwede. Pabayi na siya kung anong daga niya datudo, basta halong lang siya. Kag suburadaan niya, hubin pa lang, gauyat na sang gadget. Ay, grabe. Temprano pa lang, guba ng mata, kag nagantipara na. So, una, ilain gid Correct na. So, ang disiplina, ara gid sa gidikanan, gapon. Bisa magkinanong, gidikanan, maghambang hindi kinamatuman, ti anong may imo sa bata, be. Yan Amo na sa na, pero nice way lang ang pagsaway, hindi lang magkuan kay base maglain man bot bata bla. Sumunadaan mga kabataan niya, gamay mo lang ang aki kag hindi umexplikar siyang sala niya, gaka-depress dayon. Gani man kadelikado iban ga komite republika no? Hindi mo na mangpan sa sitwasyon nila. Anyways, palibot to subong trotawhay amo giba ni kada Domingo ambal naton basta Domingo ti tawhay gid man. May nagalinakat kay ina, may mga edad na padulong to action red sa kwan sa simbahan. Masimba temprano pati kabalo kang ginahimo sa mga utod tani nga may mga edad na tapos simba kadto sa merkado kag magpamalaklon. Correct gid. Subong nga panahon na Action Brian guro mga 2 days ago or 3 days ago na doon amat-amat na dula ang pagpanik sa ginatawag naton nga INCOV, no? Nakuan sila, na-immune na sila. Doon na-immune na sila. Doon amat-amat nagabalik ang supply sa nga face mask sa mga pharmacy. Sang hunag. Pag-confirm ito isa, dito sa Manila, to sus grabe nga ati kulbang gid matatuod mo. Kag isa pa diri sa aton bo grabe ding panic mans dalom ta tong paglupok kid bala nga may-ari di sa Corazon Locsin. Sang nagligad to. Pero under investigation pa, wala pa sang confirmation nga positibo. Gali kiti mga tawo kisa abala advance mag-isip. Advance kag way pa masyado kita may educate kun ano balang coronavirus blaw. So kay na edukar na may nagaginawa ng information nga ti amo nagli sitwasyon niya. Kaangay bisa nabasa ko man ang to, I don't know kung matuod ang coronavirus matapik lang sa imo kung ina nakatandugan na kamo naka-shake hands ka mga duwa
napiska niya kasang iya nga pangatsing dira ubo. Daw mo sinabla kon nisipong nga gani 3 meters kuno halin sa tawo nga infected kuno don di na maggadto pa sa ibo kun layo ka na mo. Daw mo sinagani kiti ang aton panigana way kita diga basol panigana ning aton mo. Ang isa pa hambal nila, hindi sa dali magsulod sa lawas mo kung mabakod ang imong immune system. Oo, mabakod kag kun init ang panahon. Oh, isa pa na. O, tidiri sa aton, medyo ga init. Pasalamat, kikita nga isa sa nakabuling nga mapatay ang virus nga ini-action red, no? Pero nadumduman mo to Action Brian nga may isa ka vlogger to bala sa, I don't know, kung Leyte ato or Tacloban. Basta mo na. Ligaspi. Ligaspi to, ano? Oo. Ato bala nga nagdrama-drama siya nga may NCOV siya, nagpatumba-tumba sa entrance ng mall. Kung prangkang istorya ko, natuktos tubang yung kamabalaan ko nga ga-vlog balan to sa pagdulon, ko to yung kabatulon. Tito, damo man siya sang views, damo man sa bashers, kag ginkasuhan pa siya. Kasuhan pa siya. Muamo sila sang pastor. To'y inadaan iyang kung baga pa, lahog-lahog, hindi na siya dapat sa amuning panahon, ano? Kaya kung baga pa, magpanik ang tao, tinagdalalagan itong mga tao sa mall. Do kaangay bala nga naglahog ka sa airport nga may bomba sa bag mo, do amo na. Sakto. Public scandal na mo. Oo. Ito hindi dapat pwede. Gini mo ito para sa kalipayan niya eh. Te ang mga tao dirabi nga nakibot nagdalalagan sa what if di ko may tigulang nga kuan mabutan tabi stampede nagkala dalasa nagkala tumba may gabusong bin no. Buenas lang siya hindi dis makulog yung dirito na lasak-lasakan na to sa mga tambay di. Ate laban gid. Tangka ng istorya bisan sino na to mapakdol siya pro. Matilawan na gid ang iskabitse nga tampa guro. Hindi gina pwede. Sa iban na pamati, suwang din nyo ginapagsulusundon kay... Correct, yun. Joke lang ka muna sang iban. Kaya inablang way nagakonekta sa ginakadlukan sang tanan gid nga subong gid nga viral gid. Kay way gina problema yan. Normal gina sa tao nga maghimo sa mga pakadlaw. May ganina kay pro pakadlaw. Pero ipalayo mo sa mga amo nga bagay kay budlay gid nga tama. May mga yamuhat nga pwede mo yang strike sa amo ng oras pero mag-amo ni ang mga panahon nga do ka seryoso, di mo pag ibutang daya para lang magsikat ka, no? Sakto ginaya. Which is bad. Sakto ginaya. Pareho to nga isang migo ta nga pastor. Nan, isa man to. Loko man to. Yung parte sa Santos naman, no? Why gin may nag-apin siya bisan isa? Apin siya bisan miyembro ay subong guro gina bot kun Domingo subong may simbahon sila bot kun masimba siya to. Biskan pa nga nag-apologize to siya pero galing kiti damage has been done. Ti kumbaga pa tatak na to sa iya pangalan eh. Why na to? Wala dati sang Kristan man to gali mo. Oo, tapos dati dikto. Nagbalik loob lang to, doyap mo to mo. Gani. O di... Siguro nagtukar lihat na, ano man, tawag sila man, may ara na linyadas na mo. Oh. Ablang gagwasab lang. Basta mo na. Pero galing kiti, ano man niya nga, itong pagpati sa relihiyon ta, respetuhon ta iban nga relihiyon. Sakto ginaya. Biskan butan ta, Muslim na siya nga tao, Kristiyano man siya. Kung amo na yung way, yung ginapatihan, respetuhon ta. Oo, ang paglangulango anytime ara na, pero formalon man, pareho sa to, dala na to sa langulango gito iya mo. Tanto ninyo, lapak-lapakon mo yan, ano mo na yan. Oo. Sumusubra na ganyan. Ang ido, gani, ano mga akid ng tagiyas ng ido. Correct, good. Much more nga amo sila, di ba? Amo niya pagpati, kagindakan nila eh. Oo, di mo na yan dapat pag-amon sila. Kung anong pagtuo mo, imo lang na. Kung pagtuo sa iban, bahilan na sila, mansig-mansig ah. Correct. Iti, ara, nabutang na sa Biblia nga bisan utod kag iloy mo, di ka mo kabuligay kung maluwas ko galingon, ti, naway na sulog sutok ya. Yes. Tapos labtan mo ya. Gaban na ba? Hindi kay nadumdumanin ko lang mga vlogger, mga... Kita mo to sa may sulod sa train, ganito nga nagkurog-kurog to sulod to sa train to. Kaya kay pag tindog to sa nagpululong ko, to siya nagbulos, kaya may siya pungko. Isa doon mga style mo kisa abala. Tapos may harap mo nung kisa nga wala siya ginasapak, gastorya siya wala siya ginasapak, pangatsihan niya. ang tao to kag ginastorya ya, kag ang ginastorya mo to sa ginastorya niya, gakwan mo, gapalayo dayon. Palagyo dayon. Yara gani ko na basahan sa ano mo sa Facebook mo.
Balya, why man ko nag-ubo, why man ko nangatsing. Nga wala gid may nagtupad sa akon. Diba si Maliga pa niya mako, bilao? Pao ilok gali. Isa mo na mo, mga kumbaga pa daw sikreto, bilang armas, no? Why ka pangatsu, why ka ubo, pero ka panimaho. Panimaho, okay mo na. Doon ka namin, doon ka namin, naging komentaran mo, kagruilok mo, tayo mo na ako. Wala namin isa mga Pinoy kung kisa, kabis ka, wala nga problema nga nag-aabot diri sa aton nga pungsod, na makakuha patabala sa nga maka-joke pa bala nga makayuhom kita. Yes, muna actually. Pero, pasalamat kita nga, ibisan diri sa aton sa Western Visayas, the 22 lang diyang ginasuspitsuhan, ha? Suspitsuhan. Oh. Way pagidya, way ganit man na-confirm isa negative gani, ibisan diri sa Bacolod itong isa ka taga-Canada or Canadian national. Negative man to siya, so may mga pending pa ginahulat, so kabay pa nga negative lang isla tanan-tanan. Yes. Wala nang ginapangamuyo ginaton kay mabudlay ini nga virus. Yeah. Correct. Sige, dire kita sa mga balita nato no. Sa hospital kita Sinimatinion. Aga pa ta nagabukad diri, vehicular accident iniho ang biktima diri. Yun kilala kay Orange si Glivik, 29 anyos, taga Fortune Town. Uy. Oo, ini siya ang nagabadadala sa motor ya dira sa may barangay Mandalaga na bunggo o sa isaban ka motorsiklo. So may pilas ini siya sa ulo kag kamot, pero mga alas 3 ni nga aga na tabo ni mga alas 3:04. May lang wagin mo sila taman. Aksidente gihapon ang mga biktima diri duha, Roland Huela 33 kag suman si Rene Jimeno 46 taga Sitio Caban, Hinigaran. Nagluntad ini kagabi dira sa Valladolid. According niya sang isa sa duha nga nagpanugid sa gwardiya di sa sulat na basa naton, ginsagaid sila sang truck action red team na tamaan gini si Roldan o kon si Roland. Si Rene naman niya daw gamay na ni makapilasan niya si Roland tara subog gina bulong gid kay pamuni dako pilasan na kun damo na pilas na kuha niya. May vehicle accident gyapon, puro aksidente naman no. Si Gilbert Acunac 20 anyos, taga Alegria, Murcia. May pila sa agtang kag tiil ini. Si Enrique Joaquin naman niya, 26, taga amuman nga lugar, Alegria, Murcia. Agtang kag tiil man ang pilas, saga sa kainis motorsiklo. Siguro nakaabot, natulugan, anong sitwasyon, kaya gasunod sila sa likod sang multicab. Binong nabunggo sa likod sa multicab action red, no? So, check na ni karon sa Murcia kung nagpundo kalit ang multicab o kung sila iyaway katrupangod. May ginbuno, mga alas 12 kagabi, mga managwala una na, ang biktima diri mo si Juan Bitik, 34 anyos, sa Pahanukoy. Nagluntad man sa Pahanukoy man, may pila sa paang wala. Ang suspect diri natawag na sa alias Tutong. May aligasyon di siya nga daw galay na islabot sa amo niya, pero hindi ni amo niya Tutong basi sinugo suno sa iya. Bunon siya action red pero hindi pa na sigurado kaya mo man nang iya sining pagpalayag diri sa hospital. So far ba tawhay, nag-check ko di sa palibot ko di hindi may gina-confine di subong sa isolation room sa regional. Sering ko lang daw, kabi ko naka-face mask ini sila mga tao. Di so far do ay man. Wala man. Away man. Now, ka-normal man lang sa sitwasyon. Kaya isa pa, isolate naman to sila mo. To sa sulod to. Medyo layo-layo. Naging man to sila sa ining parte sa coronavirus. Pero anyway, ang ila, dira daw isolation room nila, may mga tao sagwa or ginbutangan nila bing 300 meters away. Dapat di mo palapit di? Muna action red ng white tagid na balaan kay umpisa sa tong adlaw nga may ara gid suluda. Wagid may nakapa-interview halin sa hospital. Oo, ang nagapa-interview lang ang City Health diri sa Bacolod si Dr. Grace Tan. Yes. Kag sa probinsya naman niya si Dr. Tumimbang, no? Kung di sila or Dr. Tumimbang. So Ernel Tumimbang. So muna si Gov Lacson. Ang ilaga panugid sa nga team mo nga mga numbers ang coronavirus infected o suspected person. Pero kung diri sa hospital way kita di kuhaon na kay daw iwat di interview tayo si Dr. Julius Dirilon sagid dapat dapat kung kumusta no sitwasyon daw may mga lines ba lang or may mga linya da nga dira lang ka basta.
Oo, sinong pwede makasulod. May ideya kita nga was sa isolation gani ang kasulod dati mga medical team lang gid nga may ideya kung anong ila panagang nabi. Nagdamay tayo tanay, Action Brian, kung nabala may balaan, tabala kung ano ginasuksok sa nurses, sa doktor, di ba? At sila magsulod, dira kati sila ang naga-treatment, tapos ano ginahimo nila, right after, nga makagwa sila sa isolation room. Gani man, no? Kaya tiga pala, may mga pamilya man ni sila mo. Kaya amo to natabo to sa China, bala sa Wuhan City nga, ang una gito nga nagkalalatnan to, ang mga health workers eh. Correct na, may mga doktor, patay itong doktor. Ang doktor, patay man. Ha? Oo. Itong doktor nga una nga nagpanugid nga ining coronavirus, puwerte ni, tinapatay naman to siya. May nakitaan ko to sa video, I don't know kung matuod to, pero matuod man. So, bilang nurse bla sa China to nga gusto niya mag-hug sa iloy niya, sa sign na lang, inang alantawanay na lang sila by distance. Wow. Nagahaksanay sila, pero inablang sinyas-sinyas na lang, hindi pwede palapit mo. Kurtik subo, no? Nga muna, no? Di daw siya guruto, kabalo na sa sumadangtan niya eh. Di may mga volunteers to dito sa China, action ready ang inablang handa naman sila. Kung ano matabo sila, importante makabulig sila. Amo mo na isa sa mga rason, guro nga nagbaratong gasolina, no? Kasi ang China, matawag naton, isa sa mga largest consumer nga nasyon sa bilog nga kalibutan when it comes sa gas, di ba? Posible man, transportation, subong mag-down gito. Nahadlok sila mag-transport to sa oil dito sa pungsod China. So, amo na guro, nagtaas ang supply kag nagbarato ang gasolina. Daw posible man, may manubo naman sila nga semana, gani ko mo. Wow, kabay tayo magdubo na lang ang magdubo, no? Di lang pagpalangga. Gani. Lapit na lang Valentine's Day. Ay, napatason ta ng pagpalangga. Oo. Di na yung pagpanubuon. Dahil nang ganubo na. Pero grabe, subok ang mga kwan, ang mga trials o mga pagsubok sa Negros, no? Magluwas sa coronavirus, novel coronavirus. Ari na naman, no? Sa Mindanao, ang ASF. Mga iskalibo na ito kababoy na pamatay ito. Gani man. Grabe man, no? So, but lang kung mostly. Pero galing ito yung mga tao rin naman, advance mag-isip naman. Gambal naman sila nga, kaon ko mo da baboy, wala pa di klabot sa Negros ya. Nagpagwa na to sa memorandum si Governor Lacson to. Gani man, way pa di kalambot. Tig isa pa, ang isa kababoy nga mayarasang ASF, hindi man makahatag problema kung kanon mo sa tao action red mo. Correct, good. Amo na nagaling, ang ginapugnan niya nga magkalaton-laton sa mga baboy, nga di magkalamatay ang mga baboy, kagati galing kiti health na mo atog sa gani personal mga consumption bla. Di ba ta kabalo balambala tatod nga okay lang pero base ito diya maglain man matsyag mo na kundi problema. Kung sa aton yang apart being lagko na tato medyo bakod-bakod ang aton nga immune system ti what if bisa mga kabataan wala nang problema da kung kaisa. Kung pwede nga likawan na lang. Correct, good. Panakop ganing mga mga backyard nga ihaw-ihaw di sa aton nga way man ang balatian da daw pulo pang buhi isang ibanda ato pang confirm nga may ESF iya. Gani. Pag isa pa, amo na, ginaklaro na mo ni Action Brian nga wala pa diriya sa Negros. Wala di. Hindi ka mo magkadlok, subong ka dumunggo, luto, kamoy isang kadyos, baboy lang ka. Sabi ko ganun, hindi sa madlok, ang magsala bakal face mask naman kay may ESF. Pwede. Ay, damo na supply, sumo na kabakal na ko kagabi, Mayara na. Mayara na. Why na nagpanik kay na idukar na ganman mo nga ti amuna ang coronavirus. May supply na, galing mahal lang. Sa pila ng box sir? Sa pila na? Nakabakal ko to binilog, dog isak bilog to pulo ka pisos na. Halin sa sheet napulo na. Nagpulo na po nagligad 15 gito ya. Lala gito yung nagligad, may 20 pagani, no. Tumoy mo nung baligya, no. May online pagani, hindi ka kabakal isa dapat per box git. Grabe, no. Kaso hindi nyo pagsigihaw, ganyan yung pulos blo ya. Gani. Pwede ka nga baklo mo na 120, 140 ang box lang gina, do 50 pieces na mo. Pwede mo na ipanghatag, gusto pa balay mo gani mo. Gani. Binagid to sa mga waywaay, nagid lang mga utod na to, ninyo sustansya sobra. Correct, good. Hindi manami. Anyways, tiyan muna action red Ang balita na ton gikan sa hospital. Check na ton ka na mga police stations din sa Bacolod kabay pang nang wala lang sa dalagko nga balita. May kagabi ang Hava or Java Pension House bla na sunog na maliwat. Uy. May lang kay way may tabaan gid na hingagaw. Nadudahan to may mga kawatan nga may mga kawatan kuno sa panahog na mo. Wow. Diba sibla na ginlakan to kuno kay ginabantayan, diba sibla gin tinuntuhan.
Oo, sa mga kawatan, abi nga di ka sulod, dito. Pero inasuspetso man ang sa tupad nila. Or sa dalom. Or ba, si may nagsulod to ka nagpanigarilyos, babaw ka ginaboy, kumbaga pa daw uling pa na ang mga kahoy damo. Gani, man ka doon ginaya. Kag nailigad ka inadlaw, do ka grabe ang init. Do sinimala to nga do nagtalitit-talit, Gani, kaya balto sa interview sa gabi to, siya doon man daya kurinti na paano nag-kunkurinti, paano magkurinti man, duklay-yogid. Gani. Siya mo to daw suspect sa muna. Anyway, sige mo na, balita sa patrol with Action Haguking Alvin Lao. Lapyo. Action Driver din nag-report sa Bacolod Action Radio. Maraming salamat, Action Brian Borden. Sa pinakauli nga balita diri sa syudad sa Bacolod kag Bilog nga Negros. Grabe no, wala pa gani mag-isa ka tuig to ya ang natabo to sa Java or Haba Hotel no. Yari na naman ang gamay nga sunog. So kabay pa tanay sa tudra mga abyan. Hindi na kamo dira magsulod kung wala kamo sang permit. Kabasi bala multuhon kamo da bala. Ikaw. Wala pa mag-isa ka tuig. Sudlon, anong kwaon mo di? Manguling ka? Ano mo na bala? So, respetuhon ta ang mga nagtaliwan dira nga miyembro sa pamilya. Mga aksyon again, ako may kamo dira miyana sa bago nga jokes. Mag-text na kamo dira sa atong text hotline 0938-225-5017. Good morning sa atong mga ka-aksyon nga nagkomento sa atong Facebook Live. Good morning sa kay Pichera Sihoy, Julio Soles. Good morning man sa kay Antoinette Piliado, Tijuana Ruiz Amar. Ginagreet ni Antoinette Piliado. Good morning kay Dodoy, kay Arlie Piliado, Melcho Aplaha, Sansawi, Sang La Carlota. From Canada, Jen Mel Pals Bagsik. Good morning and have a blessed Sunday, sir. Watching here live in Barangay Puso, La Castellana, Pantamiao, sir, kay Mama Milda, Saron Labajo, happy 50th birthday subong nga adlaw. Uy, happy birthday, ah. Good morning sa kay Ann Sagarang Cuesta, Ruby Rosme, Liza Libuon, mayong aga from Alcobar. Also, good morning sa kay Bodge Dizon Madalag, Christian Roa, magandang aga. Thank you so much sa pagpamati sa Action Radio Bacolod. Again, mga ka-Action, don't forget to like and share ang aton nga Johnny Tango Rides again nga Facebook Live. Pwede ka mo makakomento kung may ara ka mo dira sang pagpanamyaw. Greetings sa atong nga programa. Amo na sang programa nga nagapukaw sinyo kada aga ha. Hindi kit pagkalipatan nga i-like kag share kag mag-comment. Isa-isa hunta biskan isa ang aton nga baba magin madamo ini. Hagyan na mga ka-aksyon ang aton nga joke subong nga aga. Desmond has a sparrow in the marketplace. Molly is a singer in a band. Desmond says to Molly, girl, I like your face. And Molly says this as she takes him by the hand. Oh, bloody, life goes on. La, la, the life goes on. Nanugid ang bata ni Johnny Tango sa iya nga asawa nga si Inday. Budlay sa liga ng bata ni Johnny Tango nung panugid gali sa iloy niya. Nay, believe na gid kuya sa kay tatay ka-gentleman gid nga tawo. Dugay na ina, naibalaan anak nga gentleman ang imo nga amay. Gani manay, sa kada magsakay gid, makita ko gid nga pagka-gentleman niya ni tatay, as in gid niya, gentleman gid si tatay. Oo na gani, balik-balik. Hay kanami, nga ano ang ginhimo sang amay mo anak? Gasakay kami sa bus nay, tapos may nakita si tatay nga isa ka pasahero nga babayi, nga nagatindog, gintawag jagid kagin papongko. Nana, amo na ang dapat mo nga sundon, anak, nag-ainsindis ang sitwasyon sa iban nga tawo. O, sige, ano pag ang natabo sa bus? Ang babae nga pasahero, nay, nga nagatindog, puti-puti ang paa, kagagwapa. Ano? Kagamay pagana sa imo, maniyak ka na ya, maniyak ka. Wala na ya, amo man na ang nabatian ko sa kay tatay. Ano? Tapos, ano tabo sa pasahero nga babae?
ginpapungko man sa ni tatay, nay. Pero nagasabak sa iya nga paa. Ang lain pagid kay ang bus dito nag-agi sa lubak-lubakon nga dalan. Baw! Andaman ang nakaroon sa amay mo. Makatilaw gid siya sa akon. Di na subong ang amay mo. Di na siya. Ginpauna lang ko pa uli ni tatay, nay. Kay nagsakay sila sa taxi. Hambal ni tatay, hindi ko kuno manugid sa imo. Mahay! Dakila naman! Amo na mga kabataan dapat palanggaon kita. Di ba si malamanugid, no? Eksena, nagpanik ang isa ka misis tungod kay ma-suicide ang iyang bana. Kada kong isang problema, guro sang iyang bana, no? Maintenance! Maintenance! Tabangi kami! Tabang maluoy ka! Tabangi kami! Oh, mama! Nga ang maintenance sa ginatawag mo yahaw, dapat naging tawag mo security guard, hindi kami. Tiki ang bana ko ho, tulo ka bala ho. Hindi siya makagwa sa bintana, hindi siya makalumpat kag makasuicide rin sa building. Abriya na yung bintana, malumpat siya. Mahahay! Dakila naman! Ma-suicide bana niya. Hindi mabriya na bintana, dapat tawagon maintenance, no? Uy, palanggaon yung mga bana niyo, kamo ha. Kung mag-suicide ang bana niyo, punggan niyo. Hindi kay i-suportahan niyo pag hindi. Sa problema lang suportahan niyo. Pero kung mag-suicide, hindi niyo pag-suportahan. Sa ulihi, may inulusol kagid. Iksena! Nakibot si Johnny nga wala nadugayan sa telepono ang iya nga bata. Kibot sa ba? Wai na nagtelebabad ang bata is telepono? Oh, anak, himala. Wala ka nagtelebabad sa telepono? Kagtunga ka lang sa oras sa telepono, pero kagapon niya, duwa kagid ka oras sa telepono. Natakan ko mag-istorya sa iya, tay. Muna nga tunga lang sa oras nga nag-istorya ko sa telepono sa iya. Ay, kun amo, nagbag-o ka na gali. Paano? Paano di magbago tay kay hindi ko man to kilala nagtawag? Wrong number to? Mahay! Dakila naman! Thank you so much sa nagpadala, ha? Grabe ba na bata yan, no? Biskan to drug number, nakakonsume pa sa tunga sa oras, gyapon. Abi yung bata, nagbag-o na, gali arong number, pero gistorya gyapon yung bata niya. Iksena, samtang nagadrive si Johnny isang motor nga single, kag nag-angkas ini sa iya abyan nga si Rugo. Oh, siling mo dyan, hindi ka sagad mag-drive sa motor. Hindi gid man ko sagad mag-drive sa motor, Rugo. Hindi ko magpati, ha? Di nga, nagadalagan man yung motor kag kadasig pa gani. Amo na gani, Rugo. Kabalo lang ko magpadalagan sang motor, pero hindi ko kabalo mag-brake. Di hindi gani ang preno, Rugo. Kabalo ka? Johnny, may truck, prino na! Dakila naman! Thank you so much sa atong mga abyan, kag mga ka-aksyon nga nagpadala diri sa ilang mga jokes sa atong text line 0938-225-5017. Sa mga nagpadala man sa ilang mga jokes through Facebook, madamo nga salamat. Good morning sa kay Pulet Nosasor, Will Canjanza, and also sa kay John Del de la Fuente.
LDC and Jera Hernay. So, hindi ka pamati sa buong aga sa ato. Thank you so much. Kang sa mga nagkomento, bag-ugid lang kay Neptali Aguilar Escupin. Birthday, Boy Subong. Wow, happy birthday! Sa liwat mga ka-aksyon naman yung programa ka nagapukaw sa inyo kada aga. Domingo, 1 ka oras ka nagaserbe nga kape, kag nagahatag sa inyo sa enerhiya. Action Radio or Action Tango rides again with Action Red Salgado. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting